Wasa, apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health ta. Paano bala halungan ang aton nga mental health ta? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Pabayaan na lang naton balas la Gigi. Hadlo ka mo na sa iya, haw? Di kay basi kung kauno nilang bilog naton nga pamilya. Kagisa pa. Wala man niya kita ginaano. Oo man. Ano? Ay hulaton pa bala naton? Nga may buhaton sila sa aton? Kag among paghulag? Nagsiling nagig ko sa inyo? Nga sadto pa? May lain ginaya sa pamilya nila. Sa gabi lang pirmi nagagwa ang tiyo niya kag tiya. Kay man, mga aswang na sila. Nabatian ko gidang ginhambal sa mga classmates ko. Gintawag ako ni Gigi nga manughiwit. Ay, kay nga abala nga ginpunggan ko pa nga magtupa sa salog ang libro isa kabe sa library. Paagi sa akong telekinesis. Kuntani, wala pa sang nakahibalo sang pinasahi ko nga kinaadman. Ay, pila ka bisis ako nga ginpahanumdum ni Daddy. Nga dapat, wala sang may makahibalo sang kapinasahi ko. Apang hindi gid malikawan. Ay, mapauli na lang gani ako Naguba naman ang adlaw ko. Paula? May problema ka bala? Ano ang natabo? Ang akon iloy. Nagapakighambal siya paagi sa akon kaisipan. Ay, nakahibalo na sila sang bahin sa akon. Magpauli ka na sa bunggit. Bukawas na ni tita mo Sylvia, kag ni tito mo Manulo. Magpapuli ka kay daddy mo. Kinahanglan, makahalandayon ka mo sa duog nga inak. Hindi na ko mo mahimo nga magpadugay dira. Magdali ka! Oo.
Si Tita Sylvia. Oh, Tita. Malapit na lang ako sa balay. Hindi ka na lang magdiretso, diri. Magpalagyo ka na. Ari na sila, diri. Tita? Oo, hindi ka na magpakita, diri. Magpalagyo ka na. Dasi ka. Oo. Oo, Tita. Sa tonos ang tingog ni Tita Sylvia, ginukulbaan siya. Hindi para sa iya kaugalingon, kundi para sa akon. Ay. Sa ginaangkon nga kinaadman ni Tito Manolo, mahimo niya nga kontrolon ang kaisipan sa mahuyang nga mortal. Nga bukas ang kaisipan sini. Madali niya nga panason ang anuman nga malain nga handom agud sakiton kami. Ay, pero hindi siya gusto nga gamito ng iya abilidad. Gani masami, nagapalayo na lang kami sa duong nga nahamtangan namon. Apang nakahibalo ako nga hindi basta nga ordinaryo nga tawo lang ang ginakadlukan ni Tita sa balay. Ay, natultulan na kami sa mga slayers. Ay, may tuman sila nga kinaalam. Agud nga man-neutralize ang gahom namon nga mga vampira. Bisan pa nga mortal sila. Kag amo siguro ina, nga ginkalita nilang kahigayunan, nga mataas pang silak sang adlaw, kag nagsulong sila sa balay. Tungod na kahibalo sila, nga wala sang ikasara nga magbato ang mga vampira sa amo sini nga oras. Husto. Si Damon. Tawgon ko siya paagi sa akong kaisipan. Ay. Damon. Tessa, anong problema? Wala niya nalimtan ang ngalan ko. Ginpakilala ko sa iya. Wala ko siya ginsugiran sa matuod kong ang ngalan. Tessa? Ay, Damon. Nasalapuan na nila kami. Sang manugpatay sang vampira. Buligi ako, Damon. Sadiin ka. Sugiri ako. Ari ako sa San Mateo. Malayo ako sa imo. Apang magpanago ka. Dali. Ha? Dalagan. Hindi sila pagtugti nga matakpan ka. Akanto ako dira. Promise. Padalagan ako. May nakita ako nga nagasunod sa akon. Timon, ari na sila. Nasalupuan na nila ako. Ano? Oh, tasigon ko pag ang pagdalagan. Hindi. May nag-ungot nga patalom sa botkon ko. Tessa? Tessa, anong natabo? Tessa, sabda ako! Demon! Hindi. Hinwalo nga nagalingin ng ulo ko. May nakita ako nga 5 katao nga nagalaga sa akon. Nagapalang ang panulo. Hindi ko na mabatian ang tingog niya. Hindi na. Nadisgrasya gid siya sa kamot sa mga slayers. Oh, hindi. Hindi ko mabato nini. Hindi!
Tubtub subong. Hindi madula sa kaisipan ko si Tessa. Kag bisan nadula siya sa akon. Wala nabuhi na ng akong psychic ability. Sa baylo. Daw nadugangan pa ini sa pagligad sa ginatlaw. Kag subong, mahimo ko na nga mapahulag ang mga bagay sa akong palibot, paagi sa akong kaisipan. Isa ka kinaadman, nga wala ko nabuhat sadto. Tessa. Do ginaningal ko pang tingog niya, nga desperado, kag puno sang kahadlok nga nagapanawag sa akon. Kag tubtub subong, masamigiha po ako makabugtaw sa isa kamalain nga damgo. Tungod sini luwason ko ikaw, Tessa. Hindi ako mag-untat sa pagluwas sa imo. Nagapati ako. Wala na gid siya. Wala na gid ako makabati sa balita bahin sa iya. Kagang akong pangako sa iya. Ginatuman ko. Tagsa nga may maluwas ako nga vampira sa kamot sa mga slayers. Wala ko man naluwas si Tessa. Ang kada vampira nga maluwas ko, nagarepresentar sa iya. Magwa ko dito sa kwarto. Makadto ako sa kwarto nga nahamtangan sa mga armas. Ano karon ang plano mo sa nagalumtad nga inaway sa tunga naton nga mga vampira kag sang mga slayers? Ano nga aton mahimo agud nga malutos naton sila? Kawato ng ilang mambaskog nga armas. Samtang ginatransport inihalin sa laboratory, pakadto sa ilakuta. Hindi naton pagtugtan nga magtupa ini sa kamot sang aton mortal nga kaaway, nga si Dr. Soylo. Ang super weapon nga ginatawag Astra. Agawa ninyo, kag dal-a diri dayon. Paano kung hindi namon matigayon nga maagaw? Wasakon na lang. Sige. Matuman ina. Gikan diri. Makita ko ng salakyan nga nagakarga sang isa ka crate. Kung amo, nagdaog sila sa pag-agaw sang Astra. Maayo. Wala na sang ipabugal ang mga slayers. Tungod, ari na sa amon ang ilang mabaskog nga armas. Manaog ako. Mangusisa ako. Ano? Hindi armas? Oo, Arlo. Sala ang nabaton mo nga impormasyon. Kung hindi inaarmas, ano man galing unod sang crate ngayon na? Madali lang. Kay pabuksan ko ang crate. Ara, tulo ka kung anong ara sa sulod sang crate. Babayi? Isa ka babae nga nasulod sa isa ka incubator? Oo. Kag siya ang ginasiling mo nga Astra. Nagabarikutot siya nga daw lapsag sa sulod sang kristal. Kag sa pagbanta ko, nagapanuigon siya sang 19 tubtob 22 anyos.
Wala mo pa masabat ang pamangkot ko, Arlo. Para sa imo, siya ang Super Asdra? Oo, siya. Ba? Freya? Kagang iya ngalan, amo si Paula de Dios. Anak siya ni Lauro de Dios. Isa man kamaalam nga doktor. Kaginpadako siya ni Lauro sa nagkalain-lain nga lugar diri sa Pilipinas. Kag sa nagapanoigo na siya sang 6 ka tuig, nagdesisyon si Lauro nga magtinir sa isa ka lugar. Sa dutang na tawhan sang iya iloy. Kaghalin sang bata pa si Paula, masakiton siya. Kag may balatian siya, nga daw pulo pariyogid sang iya sa mga vampira. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo. Bombo Flash Report. Mga kabyanan ko nato na ang flash report nga dulong sa patrol may isa ka shooting incident nga nagaluntad dito sa may southern part sa Negros Occidental. Sa initial report nga tunabaton daw 3 ito nagkalamatay sa sininya shooting incident. Kuha nato lang report Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, so may kita no ang nabaton sa nagiging Peter John Bombo dan hepe sa Hinubaan Municipal Police Station nga magyaraw sa isa ka shooting incident ka nagbutag sa isa ka eskwelahan dito sa area sa Hinubaan Bombo. Kaga sa instruction mo nakuha magyaraw sang 3 ka mga nabiktima Bombo dan sa naglutad sa shooting incident kag information nga isa nga principal sa mag-asawa nga maestra Bombadan. So far wala pa kita sa Ano nagkalamatay? Bombadan wala pa kita sa confirmation di mo kung ini sila tanan kalamatay Bombadan kinagapsar pa no si Police Major Ganzon Bombadan. Okay. Report So sa din na naluntad ang insidente sa eskwelahan? Yes, Bombadan sa isa ka eskwelahan nagaluntad ining shooting incident Bombadan. So far mo pala nga ato nga information nga nabaton Bombadan no nagikan dito sa Hinubaan na Municipal Police Station Bombadan. Sige. Bombadan para sa report ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Ang control number 1 sa Pambansang sa radyo. Bumbo. Bombo Flash Report. Okay, nabatian mga kabyanan ng flash report gikan sa patrol ang mga detalye sini mabatian karon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Balik kita sa tumatawag ng drama. Kag sa iya kaso, wala na sang epekto sa iya panit ang silak sang adlaw. Wala man siya sa mga bangkir, kag psychic abilities. Apang kinahanglan niya nga matayhunan sang dugo kada semana. Kay kung hindi, mapatay siya. Ano? Amugali? Kag sa pagpangita sang bulong para sa tumalagsahon niya nga balatian, nakalambot na ang iya amay sa kundiin nga bahin sang kalibutan. Apang 5 ka tuig nang nakalikad, gindakop sila nga mag-amay sa mga slayers. Matapos nga matukiban nila ang koneksyon sini sa madugay na nila nga napatay nga chemist nga si Jose de Dios. Jose de Dios? Ang isa sang anay leader sa mga Slayers? Oh, siya matuod. Apo ni Jose de Dios si Lauro. Abang pagpati sa mga Slayers, nakaimbento si Jose sang bag-ong armas, batok sa mga vampira. Ang makamamatay nga hilo nga paagi sa hangin nga sa mga vampira lang makaapekto sang maayo. Apang wala niya ginhatag sa mga kaupod niya ang formula. Anong natabo? Basta na lang siya nga nagbiya sa grupo. Kag nagdesisyon nga mangin ordinaryo nga sibilyan pila ka bulan matapos nga mapatay ang kamanghuran niya nga utod
nga si Manolo. Ano? Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, gagin pasakop ni Valentin, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love.
sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Kinahalo ka ni ako halin sa bibig. Pagkadto sa akong tugan. Kagmabatyagan ko ang pagpalanginit sang akon lawas. Hindi ko na gini ni mapunggan. Hindi ko na mapunggan ang balatyagon ko. Hindi na gini. Elwin! Elwin? Laing na lalaking ginapaminsan niya. Samtang ginaromansa ko siya. Oh, ba? Ano ba lang gahod ngayon, ha? Mabangon ako. Ba? Nagtindog siya? Ginbayaan niya ako? Anong natabo? Si Ima, senyorito. Daw nahulugan naman siya. Ano? Hindi. Ang asawa ni Badong? Hindi ko siya mahimo nga pabayaan. Ihanda siya, ha? Dalong ko siya sa ospital. Sige na. Mahimos ako. Anong natabo? Daw mahulugan ang asawa sang tao ko. May nahibalaan ako bayan dira. Mabulig ako. Ano? Kung mo sina, magsuksok ka na isang bayo mo. Wala bala sa mediko sa lugar nga ini? Mayara, apang patay na siya. Wala bala siya sa nabilin nga mga bulong? Mayara, ato sa kubo niya. Maayo. Diri nagatulog ang mag-asawa, Badong kag Emma. Di nagali si Nanay Pitang? Aari ako, senyorita. Nanay Pitang, kinahanglan ko ang bulig mo. Ati, oo, senyorita. Badong, magpungko ka, nay. Kaya mangin okay gid ang tanan. Senyorito, buligan gid bala man tuod ni senyorita ang asawa ko? Nga nakapamangkot kasi na. Kaya ano blangin buhat naton sa iyaw? Badong, hindi ka magkabalaka. Daw mabuot man nga pagkababae si Senyorita Blanca. Hindi niya pagbabayaan ang asawa mo. Senyorito? Kung pananglit may malaing nga matabo. Ginhungod man o kung hindi. Wala sang iba niya basulon. Kundi kita man. Sa subong, ang buhaton naton, ang mga batunon nga ara sa mga kamot niya, ang kaluwasan sa imo asawa.
Ano ato? Hibis ng lapsag? Badong! Samuel! Pamugtaw ka mo! Dali! Badong! Senyorito, anong natabo? Si Nanay Pitang? Kag nagasunod sa iya si Senyorita Blanca? Ay, Badong! Pangingulahan! Nanay Pitang? Nga. Nagbata na si Ima. Isa ka mapaglos nga lalaki ang inyong anak. Ha? Salamat. Si Ima gali na Pitang. Maayo naman siya. Basta hindi lang siya mapakapoy. Kinahanglan ng niya ang pahuway. Kantuan ko si Ima. Po, senyorito, kung tani, nakita mo gid ang tanan mo. Sus, makaibalogin niya si Senyorita Blanca kung ano ang dapat niya nga buhaton mo. Ano? Pamati bala, senyorito. Kay sugiran ko ikaw kung paano niya naluwas ang mag-iloy ni Badong. Kakapoy sang lawas ko. Nagsakot ang akon nga kakapoy kag katuyo. Sugod sang gingkuha kami ni Miguelito sa balay. Wala na ako sang husto nga tulog. Kag salamat. Natapos kong akon bulaton. Naluwas kong mag-iloy. Kag subong nga wala na ako sa ginabuhat. Mabatsyagan ko na ang pagpalamoy-poy sang akon kalawasan. Do kabugat sang akon mga mata. Do ka na ang ipiyong. Kag mabatsyagan ko nga do ka mag-ansang akon lawas. Nga sa inti lang mahibalaan nga tiwan. Mapugday ako. Matumba ako sa ginapungkuan ko. Kalain. Daw nagaburon ang panulog ko. Dako ginampasalamat namon sa bulig mo. Wala sang anuman. Be, ano gani kay nasalo ko siya ba? Senyorita, hindi. Nadulaan siya sa pagalibutan. Hakwatong ko siya. Dalong ko siya sa kwarto. Kag i-plaster sa kama. Wala paghihapon siya makabugtaw. Ginkabig ko siya nga kaaway. Kagsuno sa kay Nanay Pitang. Ginhimo niya ang tanan. Agod niya maluwas ang mag-iloy ni Badong. May isog siya. May dignidad. Mga kinaiya, nga hindi kinantan. Kagtalagsa mo lang ina makita, bisan sa mga kalalakinan. Ano ba ini? Madali ko na lang mahatagan sang katumanan ng akong pagtimaros. Pangangadong natahap ako sa pagbuhat sini. Nga
Ari ako sa dako nga kwarto. Kag nagahigda ako sa dako. Kag mahumok nga kama. Maayo kay nagabugtaw ka na, senyorita? Nanay Pitang? Satiin ako. Ari ka sa sulod sang kwarto ni senyorita Jillian. Ano? Nga ang ari ako dire. Dire ka gindala ni senyorito Miguelito. Sang madulaan ka sang pangalibutan kagabi. Sang pagkatapos mo nga ginbuligan, ang mag-iloy ni Badong. Husto. Nakadumdum na ako. Gindapuan ako sang tuman nga katuyo. Kag nagbatyag ako sang tuman nga kakapoy. Madali lang, ha? Kay pakuhaan ko ikaw sa pagkaon. Madali lang, Nanay Pitang. Nga, senyorita? Si Bea, sa diin siya? Hindi ka magkabalaka, senyorita. Ara siya sa maayo nga kamot. Wala bala siya ginsakit ni senyorito mo? Aba, wala, Kag siguro, amoy nang ginimo nga pamahog ni senyorito sa imo, Pero, hindi ba himo nga magsakit ang akon amo sa isa ka inusinti nga bata, Salamat kon amo. Sa di nagaling amo ninyo. Kwan, wala untat ang iya nga pagpangabayo. Sugod sang magbalik sa diri. Amo ina ang iya ginahimo. Basta may nagagamo lang sa iya nga kaisipan. Daw ano siya kadugay nga nadula diri? Kag diin siya nagkadto? Wala sang may nakahibalo, senyorita. Basta, hinali lang siya nga nadula sang pinakatuig. Bisan sulat gani, wala gising may nabato ng ginikanan niya halin sa iya. Amo pala? Gani, sang magpauli sa diri, nagdesisyon na ang iya mga ginikanan nga magbakasyon sa iban nga pungsod. Kaginbilin sa iyang pagdumala sang ila asinda para nga hindi na siya makahalin diri. Nagpasugot man siya? Aba, oo, Wala siya sang mahimo, senyorita. Siguro, gusto lang niya nga pamatud-an sa iya mga ginikanan nga kaya niya nga tindugan ang responsibilidad nga ginbilin sa iya mga ginikanan. Ay, grabe, gid nga sahi sang babaye. Bay, nga anay? Nakita mo gihapon ang kaayo sang tao nga naguba sang imo nga dungog. Nanay Pitang? Nay, panulo ko sa amo ninyo. Daw hindi man ni mahimo ang malain, nga wala anay ginapamensar. O kung wala sang rason. Ina lang ugaling. Nabalaka ako sa mahimo nga matabo sa asyenda. Samtang wala ako dito. Ikaw man ang nagadumala sang asinda sang tiyo mo? Oo. Kagayan, nahangpan mo. Kung nga ang kinahanglan ko nga makabalik dito. Kay kinahanglan nila ako. Kung amo, ginakasubo ko gid, senyorita. Kung may paagi lang kung tani, buhaton ko gid. Apang ang bugtong lang nga paagi, agad makahalin ka diri. Kag makahilway sa kay senyorito Miguelito, amo ang pagbalik diri ni senyorita Jillian. Gani, senyorita, pasensya gid. Hindi ka magkasubo, Nay. Batunon ko ang kun ano man nga buhaton niya sa akon. Basta, magapabilin lang ang luwas si Bea. Tuma na ina sa akon. Bisan gubon pa niya ang imo nga dungog? Nay, ang dungog, madula lang. Kung tugta naton nga madula ini. O kung mamantyahan sang kaugalingon nga sala. Kagang akon dungog, mahimo nga makuha sang imo amo. Apang indi ang akon kasing-kasing. Tungod na lubong na ini, kaupod sang lalaki nga ginapakamahal ko.
Senyorita, ginpadayaw mo ako sa imo. Ay, oo gali. May mahulam bala ako nga bayo mo? Hindi man pwede nga maruba na la ako mientras ari ako diri. Nagsiling si Senyorito Miguelito nga gamiton mo kuno anay ang mga gamit ni Senyorita Jillian mientras nga ari ka diri. Pati na ang kwarto niya nga ini. Kagdason, nagpasugot man siya nga magwa ka diri sa balay. Pero hindi ka pwede nga magwa sa gate nga wala sang kaupod. Madam, og nga salamat. Ay, gusto ko kung tani isugid kay Senyorita Blanca ang kamatuoran. Pero nadlok ako. Ginpasumpa abi ako ni Senyorita Jillian mo sa tubang San Santos dito sa kapilya. Nga wala ako sang sugiran bisan sino. Salamat. Nakasuksukin man ako sa mataro nga bayo. Ang maayo pa. Magwa ako Manaog ako sa loan. Medyo nagagalom. Apang hindi man siguro magtupa ang mabaskog nga ulan. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito nga ginpasakop ni Valentin kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatin. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Ano yung labot niya sa imo? Luyag ko yung makahibalos ang kamatuoran, Junar. Kinasilingan ka nga, lady ko lang siya. Kag wala ako sang labot sa iya.
Kon amo, nga ginatawag ka niya? Kag nga nga manago kita sa amo sini? Oh, shit. Ano ini? Daw sa detective ka eh. Makahibalugan ni ako nga nagabutig ka sa akon? Ano? Ote, anong himuon mo? Istaran ko ikaw sa prisuhan. Bay, ginapahog mo bala ako? Ha? Pero kay... Kintampa mo ako, Junior? Wala sang bisan sino nga nagapahog sa akon, ha? Amoy ng bagay sa imo. May tugo nga nagatulo sa baba ko. Ay, pahiran ko ini sangkut ko, ah. Susan? My darling? My sweetheart? Sorry gid ha? Sorry gid. Hindi ko ngun nga magpadapat sa imo. Sorry lang ha? Nahinalian na ako eh. Kari ka, kay hakson ko ikaw sa hugot. Sorry gid ha? Ha, sweetheart? Kari ka, kahalukan ko ikaw. Para nga makuha ang sakit ngayon ha? Ano abi kay nahinalian na ako eh. Amoy na nga natampa ko ikaw. Anika, kahalukan ko ikaw ha. Sa bibig pagid ha. Tas sige na, puli na. Ay, ugali. Tinloy ang imo nawong ha. Kag mag-ilis ka. Kag tabuon mo ako sa aton talabuan ha. Kag hindi kay pagkalimti sa pagdala sang aton nga forms ang loan. Kinahanglan mapirmahan mo na ato. Mapirmahan mo na ato subong gid nga gabi. Kay kun hindi naton makuha ang loan. Kag hindi na matabo ang aton luya nga matabo nga mag-upod ta nga duha. Jonah? Ara ka pa na tira? Sige na, sila. Lakat na. Maabot ako tunga sa oras. Lakat na. Kay masulod na ako, ha? Ato na siya. Kun amo, matuod gid ang ginasugid sang babae nga ato sa klinik. Matuod gid ang tanan. Ginapanugnawan ako. Kag basa sang dugo ang akon coat. Ara ang bintana. Nasa diin nakita ko si Jonar. Ara sila nga duha. Ang babae, nagatalikod. Kag si Jonar naman, nagatubang diri. Kag nagahalukanay pa sila nga daw mga teenager. Ay! Jonah! Sa kwarto. Hindi na ako makaulat lagi. Hindi na. Ano ba rin nagatulo sa mga mata ko? Luha? Karon, napamatunan ko na. Nagaputik sa akon si Jonar. Kinpapati niya ako sa pulos kabutigan. Kagayan. Ginakadlawan niya ako sa buong. Magkabayad ka mo, Jonar. Magkabayad ka mo! Kasigang paglakat si Guard. Kinanglan nga mauli ko ining envelope nga nahulog sa malita ni Maggie. Sang ginhakot bala naton ang mga bisti nila kag mga gamit sa ila bago nga balay. Kasi kung ginapangita na nila ini, ginbukad ko ini. Pero wala man sang honor nga kwarta. Aw man lang nga resibo. Resibo sang kun ano nga hindi magani ko kahangop.
Na. Ara, amo na ilabalayo. Nan. Tulog na. Stop walking, Sigwald. Anay kabla kay malumpat ko. Hep! Aray na ko, mayong randing. Ay, dire ka lang ha. Ibalik ko ni sila. Ulaton mo lang ko si Gualda. Arang hila balayo. Arang bintana. Malantaw kung trabe kung may tao sa sulod. Arang bintana. Matamwa ko ba sa sulod? Bah, may tao? Dua ka tao nga nagadumugay sa salog. Ha? Si Junar mo na kay si Maggie? Ay naano mo na. Wala nang banig-banig? Hindi. Ay, anong imuon ko man? Ano, manuktok ako? Hindi na lang Base, tokapan pa ko ni Jumar kung maisturbo ko sila. Malin lang ko Bahala na kamuda kung wala na ko Mabalik ko yan kasi Guarda. Ay, buisit. Nga mo man ito yung naptan ko man. May wrestling sa surod ng balay. Ay, mapahuli na lang kami ni Sigwald sa balay nga mong napulian Ining envelope. Taguon ko lang anay Ibutang ko lang sa akong baol. Ibalik ko na lang yung may tsansa. Ari na si Sigwald. Sigwald! Mag-uhom ta! Huli ta! Wala ako ginulpot ni Susan diri sa among talabuan nga duha. Kag wala na sang pulos ang loan nga to. Hindi niya to pagpirmahan para nga makuha ko ang akong kwarta. Nga abala nga kadimalas gid sa akon. Wala ko maintuan si Susan sa kahigayunan niya ini. Kag wala na siya nagpakita sa akon. Kag si Maggie, siya lang ang hindi ko mapahog. Kay may ginauyatan siya nga pamatuod, agud nga mapriso ako. Ara sa iya ang mga resibo, kag mga dokumento, bilang pamatuod, nga nakabayad na nga akong amay sa iya utang kay Mr. Martin. Kag kung matukiban nila nga gininto ko sila tanan, labi na si Ben. Patod nga hindi siya mag-untat. Tubtob nga hindi niya ako mapatay. Ano ba lang buhaton ko? Kag ining kaplog nga ini, nga naghigot sa akong liog. Ano ayan ang maayo ko nga buhaton sa iya? Patyun ko na lang bala siya? Apang, basi matuod man ang iya ginasiling? Ngang mga resibo, ginpadala niya si Abian. Kag kung may malain nga matabo sa iya, may matudlo nga ako ang may kahimuan sa natabo man sa iya. Naisahan ako ni Maggie. Naisahan niya ako!
Ari ka pagalit, Ben? Ang laom ko kung nakapauli ka na. Tungod ang tanan nga mga driver nakapauli na. Kinahanglan hingagawon ko gid ang pag-deliver. Kay kung hindi, makancel sila sa delivery. Husto ka gid matuod. Ano kay hindi na maluyag maga overtime ang mga driver eh. Maayo gani kay ari ka diri. Ano pa, ikaw ang nahatagan sang madamo nga delivery? Oo man. Yadi pa nga makadugang sang income ko. Makapauli ka na. Diretso ka sa balay ha? Tungod nagahulat na sigurong asawa mo. Naanad ng asawa ko nga gabi ako nagapauli. Kaga nagaplano ako nga mahapit anay ako kay Bob. Ari pang isa ka beer, Ben. Matapos mo na gani inainom, mapuli ka na ha. Gabi na ini kayo, basi kon ginahulat ka na sa imo asawa. Anad ng asawa ko nga gabi ako nagapauli. Basi kon mabudlayan ka na sa pagpauli. Daw sa mabagyo pangadaan ho. Anong labot mo? Be, nabalaka la ako sa imo. Delikado na kung magpauli kang amo sini nga hubog ka. Kadulom na nga daan sa dalan. Basi kung nagahulat ng imo asawa kaganak. Wala ako sang anak. Kag hindi matabo nga makaangkon sa ako sang anak hasta sano. Nga aman. Wala bala sang lead ang imo lapis? Ben, nga bala nga naakig ka sakon, kag ginauyatan mong kwilyo ko. Patag ang buhat mo silingon. Kukuan si Ben man, nagalahog lang ko Kag wala ko yasang lain nga buhat silingon sina Atage pagig ko sang dugang nga bir ha. Dasiga! Ate, oo, Ben. Ben, magpauli ka na. Hubog ka na. Basi kung ano pang mahimo mo. Kagtawagan ka sang pulis ang tag-iya. Ba, ang akong galibos. Yambal mo ba lang nga wala ako sa pulos nga tao, sir? Hindi ako interesado sa bisano nga yambal mo. Na-deliver mo ko naman ang ginapa-deliver mo sa akon. Gani, wala ka na sang labot sa akon. Pag hindi ako pagpahilab ti diri ha. Kaya nagapahaway na ako. Kaya nagapadula inis ang kakapoy sa akon. Gani, magaling ka diri, halin. Gitayan lang ko matumba ba? Palahubog kagali nga tao, Ben. Wala ko sang kinanglan sa mga tao nga pareho sa imo. Fire out ka na. Huwag imo sildo. Kag hindi ka na magpakita pa sa akon. Dumdumo na hadlok ako kung palinon mo. Sugod sang ginswelduhan mo ako. Ginatatar mo na ako nga daw sa sapat. Ginatagan mo ko sang maigko ng obra. Kaya ginapa-deliver mo ako. Bisan gabi na. Yan, nalipay ako nga palinon mo ako, no? Nalipay ako. Pagkaroon niya hilway na ako. Hilway naman ako sa pagbakol sa imo. Pari mo ginay. Ben, hindi. Gusto na. Hindi ka mo mag-intra diri, ha? Wala ka mo sa labot! Gwa na, Ben. Gusto mo ba lang nga ihaboy ka na mo sa gwa? Ala, gwa. Ihaboy ko ikaw sa gwa nga tunto ka. Oh, ba. Susan? Day, kilala mo ba lang hubog ngayon Oo. Bayaw ko siya. Ben, dali na.
Pwede ba lang nga madala ko siya sa likod? Sige. Dala to. Paumpawi siya dito sa likod. Baw, kung hindi laging buligan mo ako diri sa bar, sang wala pa ako makakuha sang kabulig, baw hindi ko magpasugot. Sige. Dala tong hubog ngayon na, dala dito. Para nga hindi ka mo maisturbo dito. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio